Papa G. Ako si Matit sang Talisay City, Negros Occidental. 26 years old. Pigado gid kami. Si tatay, tricycle driver, kag si nanay, nagapang manicure kag pedicure lang Papa G, kag kun kisa, panglabada, para makakaon na kami. Amo nga bisan ano ko ka pangabay sa ila nga mag-eskwela. Piliton tagig nga mag-eskwela ka, bisan hindi ta kaya? Ha, Matet? Tay. Halos sunog gani kita makakaon, ho? Ano ka man? Hindi ka makaintindi? Nakaintindi man ay Pero, Hindi gani namon masarangan. Tapos! tay. Nahisa gid ako sa akong mga classmates sa high school, Papa G. Tungod halos tanan sila nakaga-graduate na college. Kung kaisa, kung manghagad sila sa akon nga makita ay kami para makabanding, wala na lang ako nagaupod sa ila tungod nahuya ako. Wala man ako sang isugid. Oh, sa diin ka naman makadtumatit? Mangita ko, branay. Ano nga obra? Ginpatigayon ako ni Grace nga maobra bilang sales girl. Pasugtin na lang ng bata mo. Kinahanglan niyang ubra. Kagwala na kita sang sugo-sugoon diri sa balay. Sino maluto, de? Amo gani nga pasugtan mo na lang si Matet nga makaubra. Agod nga may lulutuon kita dire. Ano? Sa nga mga gutman kita tanan? Ay, piste ah! Inakon mabulig ba di sa kalanon nato ng bata mo eh? Hindi ba na mabulig ka man di sa balay, Matet? Ho, tay. Kung may sweldo na ko. Dako gid ang pasalamat ko nga nakaobra man ako sa Manpower Agency, Papa G. Kag ginpatigayon bilang promodizer. Kag didto ko nakilala si Hi, Hello. ako si Joel. Bagger dicer ako dire. Ako naman si Matet. Promodizer. Amo bala? Ay, pwede makatupad rin kaon sa imo? Pwede, gid. Salamat. Welcome. Um, ano galing product nga ginadala mo? amo ato ang pagkilalahay namo ni Joel. Okay siya gani nag-close kami. Kag tungod sa closeness namon nga ina, nakatigayon siya nga mga luyag sa akon. Si Joel nagapangliyag sa imo? Oo, Lara. Nagbuang ka na? May asawa na inaiya? Kabalo ko, Lara. Ote, patulan mo pa? Ambot kon ano ang nagsuhot nga bagangan sa ulo ko, Papa G, nga ginpatulan ko man si Joel. Hindi ako magpati nga tubuan ako luyag sa iya. I love you too, Joel. Oh, salamat. Salamat gid Matet. Kay ginbaton mo ako bisan may asawa pa ako. Pero ikaw naluyagan ko. Maldita na yung asawa ko. Ambot kon nga aamo sini ang ako nabatsagan sa kay Joel, Papa G. Ginbaton ko siya, bisan pa kabalo na ako, nga may asawa na siya kag... Joel. Nga, kidala mo ako dali sa lodging house. Palangga mo ako, hindi pala. Palangga ta ka, Joel. Pero hindi lang nga naisupong. Sige na, sige na. Ambot kon nga hindi ako makapamalibad kay Joel, Papa G. Nadala na ako sang iya mga hakos kag halok sa akon. Joel, ginabrihan mo zippers ang dilar ko. Babae na ako. Joel, nga inhali ka lang nagluhot. Oh. Joel. Oh. Joel.
Hindi ko mahangpan nga kakalam ang nabatsagan ko sang gina-Versace ni Joel ang lampirong ko. Nagainat ako sa kakalam. Husto ko lang ikaput sa iya ulo kag dalagganit sang iya buhok. Kakalang, Joel, kakalang. Shit. Shit, Joel. Kinaano mo naman. Shit. Shit, Joel. Nalimtan ko ng tanan, Papa G. Nadala na gid ako sang ginahimo ni Joel sa akon. Pinang-uba niya ang bayo ko, kag dilar ko. Hasta nga. Hinaya lang. Ito, dito. Ara kay Joel. Hinaya lang silingan kay kagutok, bro. Init. Joel. Nakuha gid ni Joel ang pagkababae ko, Papa G. Wala gid ako maguna-una nga sa dalayon namon nga ginahimo. Nagbusong ako. Gaga! Sino ang nagpabusong sa imo? Ha? Sino? Ang matuod ay may asawa na nagpabusong sa akon. Ano? No. Kung aling nanda ka, Gid! Mapatay ko ikaw sa kastigo! Ingay, tama na. Abi, husto na ya! Husto na! Nagabuso ang bata mo! Husto na! Halos patyon ako sa ngiloy ko sa kastigo, Papa G. Pero maayo lang gani kay napungga ni tatay, si nanay, sang sakit sa akon. Nakabata na ako. Mayo man kay gin-support man ako ni Joel, bisan paano. Pero nawad-an ako obra, Papa G. Gusto ng baby nini, Ano ka man? Gaano wala patay, hindi sa bata mo man? Ambot na yung, Abi, dalag ding bata mo, be. Abi. Nene, naano ka dahilan? Abi, be. Ay. Sus, nagabutod ba ni ang tiyan niya? Nagkasakit siguro ang tiyan sin eh. Ano ginpatiti mo doon sa iyaw? Suam lang yan, kaya wala na siya gatas. Basi wala matunawan ang bata mo. Gindala namon sa health center si Nini. Kagindapatan man siya sang bulong. Naumpawan man ang bata ko, Papa G. Pero, Nga, out of coverage siya man. Ano, ginisla na ni Joel ang iya sa phone number? Oh, Diyos ko. Paano na ako supong? Sa di na ako manghita kwarta para kay Nini. Sa di nag-resign gali si Joel sa iya agency, Papa G. Kag wala na ako makahibalo kung diin na siya. Nauntat naman ang amon nga communication. Ginpabayan na gid ako ni Joel, Papa G. Kinahanglan tugid sa buwang kwarta, Carla. Pwede mo ko mabuligan? Matit? Sigurado ka? Oo. Kilala mo bala kung ano ko? Amo gani nga ikaw ang ginpalapitan ko. Are you sure, Matit? Oo, Carla. Buligi ako.
Wala ako sang mahimo, Papa J, kundi kapit sa patalim. Kinahanglan ko ang kwarta para masustentuhan ang kinahanglanon sang bata ko. May ginpakilala sa ako ng amiga ko nga si Carla, isa ka lalaki, kag nakabulig ina sa akon. Matet, si Jet. Hi. Hello, Matet. Amo ni siyang siling mo sakon, Carla? Ho, Jet. Okay na siya. Maayon ang magdala kag buot pa. Malipay kagid sa iya. Nagpabayad ako, Papa J, kabaylo sang sex. Nagsugtanay kami sa presyo, kag nakita ko nga mabuot man lang si Jet. Matet. Jet! Jet! Matet. Bisan ginakulbaan ako, Papa J, tungod bag-o pagilang ako, nagsubong sini. Ginpakigbatuan ko. Ang bata ko, ang akon ginapamensar. Makaulo mo, Matet. Makaulo mo lang daw makabukid, Matet. Kakalam! Kakandira, Jet! Oh! Oh, shit! Oh, shit! Tagagalit ang tigla mo! Oh, Jet! Oh! Oh! Natabo kami ni Jet, kag nagsigi-sigi pagid. Pero, may kabaylo ina, nga kwarta. Siya man lang ang lalaki nga nakatandog sa akon. Asta nga. May hambal ka sa akon, Jet? May ara. O ti dali na sa lodging house, ah. Maano pagta diri sa food court sa mall? Dito na lang kita may istorya, samtang naghahampang kita. Matet. Malive-in na kita. Ha? Nagalahog ka bala? Wala ako nagalahog. Pero Jet, hindi bala may asawa ka? May ara gani. Pero bulagay na kami. Iba si Kun. Wala sang gamo, Matet. Wala na kami sa asawa ko. Kita nang maupod. Jet, O ano? Anong desisyon mo, ha? Ako ang bahala sa mo, kag sa bata mo. Ako matindog na tatay sa iya. pwede. Pinsaron ko, anay. Hindi kita magpadali-dali. Pwede? Wala anay ako naghuo kay Jet, Papa J. Tungod nagaalang-alang ako. Pero ang matuod, nahulog naman ang buot ko sa iya. Ugaling may asawa na siya. Paano kung nagbalik ang iya asawa? Kag paano? Base magbusog man ako. Anong buhaton ko, Papa J? Mapasugot bala ako sa offer ni Jet? Lagayin ninyo ako. Ako gali si Matit sang Talisay City, Negros Occidental. Madamo gini salamat kag more power sa inyong program. Ang pagsilig ni Matit Papaji nga pinsaron niya lang anay do nagahatag na to siya sang oportunidad niya do batunon niya, pero para sa akon, Matit, nakasala ka na sa makaisa kag tani diri subong mangin leksyon na to ang una mo nga pagpakasala. Kakilala man siya sang iya nga mga giniganan. Mm. Way swerte gani guro. Ang una plan to nga tirada sa iya. Mm.
daw medyo bugat na ganito. How much more kung mag-ikaduha pagid. Kag mabalaan pagid nga May lapit-lapit. Lapit-lapit na gilang siya nga tawgon nga kaplog Mhm. nga nagapabayad. Timatit, okay pala na kasi jet pa lang ang hambal mo nga nakatandog Tandog sa imo. sa imo. Kag siya pa lang nagabayad sa imo. Ti basi kung madula si jet, may iba naman. Mm. Kag ang lain pa sinadira, basi Tulog ka naman. o mahulog naman buot mo, kag magabok ang tiyan mo. Dako na gid ina nga lala sa kabuhi mo. Oh. Kung nauna aman sa mayo, matit. Kung ako sa imo, dira mo naman gin gamit ang imo nga lawas. Kung ako sa imo, mangin practical ka. Padamo a kwarta mo, Oh. kag untati na ang amo sina nga klase nga hilikoton. Ginaagda ko kamo nga makigbahin sa paglaygay sa problema sang aton sender. Mag-comment lang sa Facebook account RMN Ilonggo Prod Center o kung mag-email sa papagrmn13@yahoo.com. O kung pwede man kamo makapadala sang inyong sulat, i-address lang sa RMN DYHB 17 Lacson Street, Bacolod City. Kay hatagan ginamon ina sang pagtamod diri sa aton palatuntunan. Dear Papa G. Produksyon sang RMN Drama Center.